Pina sa online sa Bombo Radio Bacolod na aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo. Isa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo. Nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit,
paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus, kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidjatong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary.
with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Sabado, pet sa 30 sa bulan sang Oktubre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 56 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo, Jireh de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz sumalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabobo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, maghalong gid kita sa pagpauli. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live mayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube mga kabombo no, hindi lang kita live sa Facebook, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Kamusta ang inyong nga weekend mga kabombo? Isa na lang kaadlaw magatakop na ang bulan sang Oktubre kag magasulod na ang bulan sang Nobyembre. Kag Disyembre no, apang medyo alang-alang pata makaselebrar sang Pasko kag New Year nga kaangay bala sa nakaandan bangod sining COVID pandemic nga aton ginapangatubang. Sa aton nga COVID update, 118 kapanibago nga kaso sa COVID-19 ang nagdugang sa Negros Occidental subong nga adlaw, samtang 33 naman sa syudad sa Bacolod. Dun sa local cases, ang 180 no nga nagdugang sa probinsya, samtang sa 33 ka mga kaso sa syudad, 32 diri ang local case, kag isa ang locally stranded individual o ng LSI. Ayo kay naganubo ining kaso no, especially sa Bacolod City bala, bangod sa nagliligad, nagadangat pato sa tag 3 ka digits. So kabay pa no nga mamintinar sa masunod nga mga inadlaw. Sa karon mayara sa 1,730 active cases sa syudad, samtang 3,170 naman sa Negros Occidental. Ang hindi tabala maintindihan kung nga agintag no nga alert level 4 ang syudad sa Bacolod nga hindi gin man tuman ka makahalangawa bala ang nagaka-record nga kaso kada adlaw diri ining alert level 4 high risk ini no nga makabig kag sa karon amo ini ang pinakamataas nga level bala nga mayara ang mga local government units sa Pilipinas mangod wala man sang may natag nga alert level 5. Kaupod sa Bacolod City no sa alert level 4 amo ang Negros Oriental, Aurora kag Davao Oriental. Isa sa mga ginabasihan sining alert levels amo ang hospital utilization ti kay masami kuno nga puno bala ang mga ospital diri sa syudad apang suno no sa EOC director kaya EOC director ang 50% na din taga Bacolod kag ang tunga bala sa nga capacity ako naga-occupy sa mga ospital taga probinsya man. Ako na nga nag-appeal sila no sa national government nga panubuon ang status sa alert level 3. May mga lugar nga daan nga hindi magpasulod bala sa mga pumuluyo nagikan sa isa ka LGU nga mataas ang alert level. So mas maayo gid ko na maaprubahan no sa nga NIATF ang apelasyon nga mapanubunubo kita. Samtang yara naman sa alert level 2 ang probinsya sang Negros Occidental. Ang vaccination schedule buwas nga adlaw no Domingo diri sa syudad sang Bacolod mayara sa vaccination sa Ayala Malls, sa SMX dito sa SM City kag sa Jollibee East.
Samtang katapusan na kay ng adlaw no sa nga voters registration sa COMELEC kag hindi magnubo sa 1,000 ang nagpilila kay na. Tinaguso pato ko mga wala na labutan balasang numero apang tubtob lamang sa 500 ang na-accommodate kay na. Nagreklamo pato mga wala na labutan sang number system kag nagpabutsyag sang ilang sentimento nga kung tani kuno nag-hire ang COMELEC sang duga nga staff kadungan sang last day sang voters registration. Kung sa nagliligad pa kamuya kung tani abi nga mga binulan sang hilway pa nagparehistro hindi na kamabutang sa mo sina nga sitwasyon. Nag-extend na gani ang COMELEC kay normally 350 lang na ang gina-accommodate no. Kagsuno kaya Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinyo kanya tubtob alas 7 sang gabi na ang pagproseso sang 500 ka mga tawo. Try again next time na lang gid sa mga wala nakaparehistro no. Next time patimprano pa kita kay kanugon bala nga hindi naton ma-exercise ang aton nga right of suffrage. Hindi naton mahimo ang aton nga responsibilidad kag kinamatarong man bilang Filipino. Sa mga nakaparehistro hindi ta pag-uyangan no ang ini nga kay gayunan bala kung nagpanawagan kita sang pagbag-o o kung ano man nga ikaayos ang aton nga pungsod kag lugar, tiyan mo na ini ang tsansa nga may mahimo kita. Let's exercise our rights correctly. Dugay-dugay no aton man check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol. So nagapakigangot kita kay Bombo Grace Linubaton kaya may pahayag to ang hepe sa Bacolod Police Station 4 kaysa idalom ni no sang ilang jurisdiction ang University of St. Lasal tuhoy sa katapusan nga adlaw sang voters registration. May statement man ang tagpamaba sang Police Regional Office 6 tuhoy sa pagbantay sang kapulisan sa mga leisure areas sa Tigkalalag. Samtang dito sa Salvador Benedicto no magluwa sa mobile vaccination, may inisyatibo pagid ang local government unit sa Salvador Benedicto sa pagpanagtag sang 1 kilo nga kalamay kag mga food packs. Bangod nga wala man sang pilitay no sa pagpabakuna, nagahimo na lang gid sa mga initiatives bala ka mga ideas ang LGU agud nga mainganyo ang mga pumuluyo. Ato nina dugay-dugay check yaron sa patrol kaya Bombo Grace Linubaton subong man ang insidente sang pagpangawat didto sa syudad sang Kabangkalan. Agaton man pagatalakayo no ining food panda rider nga nag-uli sang nakitaan sini nga wallet didto sa Bacolod Police Station 6. Kanami lang yung pamatian ang amo sini nga mga balita no sa tion sa karon nga halos tanan naga-struggle sa kwarta kapos gid nga matemtar nga hindi mangin tampad bala apang kudos gid sining food panda rider nga wala nagduha-duha sa pag-uli sang hindi iya. 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ang gabi. Siningation nato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Grace Linubaton. Bombo Grace, please come in. Jireh, address ko sa public plaza sa siyudad sa Bacolod. Kung sa diin mo Jireh, may ara sa mga kiosko dire no, nga naga linyada sa kilid mismo sa public plaza. So, kung Jireh, subong nagkakatama na sila paderado kay malapit na ang alas 10 na oras as isang gabi. So, curfew hour. Kag, mo Jireh, kay kahipigid sa paglisting sa kailangan. Bombo Grace, pwede mo lang Bombo Grace mapalapit-lapit ang imo nga microphone kaya medyo mahina yung imo pagsulod. Yes, kung Jireh. Palapit-lapit tabi Bombo Grace. Yes, kung Jireh. Sige, Bombo Grace. So, bukas pa sa karon ina mga baligyaan dira no sa Bacolod Public Plaza pero mag-alas 10 magasirado naman na sila. Yes, kung Jireh. So, magasirado sila sa alas 10 na oras ng gabi kag subong nagamat-amat na sila himos no kay malapit na lang gid no ang pag tungtong sang orasan sa atong curfew hour. So, kung Jireh, sa likod sa mga baligyaan, sa mga tsinelas, sa mga sapatos, sa mga sosayalain ng mga baligya. Punta sa kilid ko sa wala kag tuo, madaw pag ilungod Jireh ang mga kiosko dire, no? Puno man sang baligya. So kamusta da kuno ang baligyaan na Bombo Grace kay na sa imo man pagpamangkot sa ila? So Bombo Jireh, according sa ila, medyo matutay-tutay pa lang ang nagalalakal sa ila, no? Kay siyempre, wala pa Mayo, kwarta. Bigyan pa, dolayo pa ang third month. Amo bigani. Bombo Grace. So, Bombo Jireh, ang nagabaligya dire, no, patigayan ng sigahapon, lisan nga amo nang kita nila ang gamay,
parehistro kay i-compare mo kung wala na sila gabaligya Bombo Jaire. At least bala may may ginadugang bala Bombo Grace no, may pasulod bala nga kwarta, may nagbakal pagkaon kahit papano ano. Yes. So kung maglagaw din or mapalabay lang ang mga kauturan ta, ara pa sila Bombo Jaire ay plano pang oras ang gabi mga 6 no, mga alas 7. Gaplasta na sila. So hasta lang yun sila sa oras ang alas 10. So sa mga nagaplano dira nga magkadto sa public class sila sa Bacolod. So good news, mayroon na baligyaan sa diring area sa kilid na yon sang public plaza. Kamusta dira ya Bombo Grace ang mga salakyan nga daan nagayngagaw siguro sa karon pululi bala ang mga nagatrabaho. So kamusta ang lakat dira sa mga salakyan? Yes, Bombo Jaire, ang mga salakyan ta do kasi ako nag-give, no? Kasi ako napapuli kag may mga trip pa kita makitan na puno sa pasahero, no? Kalabay na nagaulubra na sa tagsa-tagsa ka mga establishmento nga ang ila sini nga off gab-ina Bombo Jaire. So ato lang nakaron check karon Bombo Grace ang kuno naman ang sitwasyon magpatak na o maglapaw na sa alas 10 kadto kita nay sa imo natipon nga mga reports. Yes, Bombo Jaire, sa kagina nagpatigayon sang last day no sa pagparehistro upon voter registration dito sa USLS upon University of St. Lasal. So Bombo Jaire gipangayuan ta sang statement ang Hepe sa Station 4 kay jurisdiction na nila no. According kay Police Major Richie Gohe nga ang pila kagina ang okay man no. Okay man. Hindi man silang magamo, but may mga nag-arise lang mga sentimento, bala mo Jaire. Mga nagakumod, Bombo Grace? Oo, mga nagakumod, no? Kay madamo, gid, ang wala nag-positibo ang ilas siningalakat no, sa paparistro. Wala gid sila na absent. Basta lang mo Jaire sa 500 persons ang pwede or nakaparistro kagina. So, kanina, more or less, 2,000 ang tao. Duha ka libo, Bombo Grace? Yes, more or less, 2,000, no? Ang estimation. Pagaliin, no? Mga 500, 1,500 gid ang hindi makaboto, no? Dire sa Bacolod? Yes, Bombo Jaire. So, wala naman bisang, extension, no? Asya lang gid kagina. Kag, ginakasubo tama na para sa ila. So, lesson learned naman na Bombo Jaire nga sa dason nga eleksyon, dapat temprano pa magparehistro. So, kagina, ang pila, sobra gid kalaba ng labot na gani sa lapis hospital, no? Sa hospital, dara lapis hospitalahan sa University of St. Lasal, no? Kag, ang mga kapulisan ta ang nagbantay gid sa maayo Bombo Jaire at abo lang sang hapon na, no? Sang wala na bala matatapan ang iban nga wala pa kaparehistro dinaguso to gamay no ang mga tao sa first gate no kay nagapangayo pa sila sang nga tawag nga chance ko na bla. Oo, nagayo pa kon tani. Yes, magaayo pa tani kung pwede pa makadugang no ang COMELEC sa pagparehistro bisan mga Shane Abbey no or gamay pa da Bombo Jaire. So aton sining mga kapulisan no, ang naghimugid sa ilang mga responsibilidad sa maayo no? Kag hindi man lang hindi isa kadlaw kundi sila man kadlaw nga pagbantay Bombo Jaire no sa Kaisa man kasi mana Bombo Grace no? Yes, Bombo Jaire. Kaisa man kasi mana. Yes, oo, sa pagbantay sa munikadamo ng tao medyo makapoy-kapoy ini. So, magkapasilong kita danay kay Gaulan. Nagbo-bo, gino, bation, pati gani, Bombo Grace. So, makusog dira ang ulan sa sagwa? Yes, ay naman kusog, but mabatsagan mo gid ang ulan sa tulo sa ulan Bombo Jaire. So, ari ka din sa kilid, mapasilong ito danay. So, balik kita Bombo Jaire sa aton nga balita, no? Si Police Major Richie Goy, napasalamat mo sa iya nga mga personnel, kagkabina, tumanto ang hepe sang DCPO, no? Para mag-augment man sa pagbantay. Kag, nakasubo sa atong mga kauturan. So, better luck next time. Kag sa mga nakaparehistro gina, congratulations. Kinakaabot sa Bombo Jaire sa last 500, no? Nga nakaparehistro.
Hindi nakuhaan yung statement, Bombo Grace, atong katapusan, gid ba lang? Ng ika 500, gid, nga nakaboto? So, kagina, wala kang nakuhaan. No, kay medyo nakapo na. Pero, according sa itong hepe, nag-kumod sila, nagpangasubo. Kaya siyempre, ang pila bala, di hamak, nagbulat sila. Habang wala din sila makaabot, no? Or makasulod sa 500. So better luck next time na lang gid no, nga lesson learned na ba lang, pagsugod pa lang abis ang bulan nga mag-declare ba lang nga open na for registration, amat-amat na hindi kay magulat pa sa extension kag sa deadline. Aton man improve ang pamatasan nila sa Pinoy, aton nalaon ang Filipino time, no? Kung hindi ka paglukpan, hindi ka mag-ipon. Dapat, oo, kung nagkapanuktok na ang grasya, example, kaya ang pagboto mo dahil, ako na mga power, no? Ito na mga boto, no? Kita bilang Pilipino, magabotar kita sa isa ka term nila, or anong katuig, sa example, sa presidente, isa lang sa anong katuig. So, dapat i-exercise na din, or ipagkita ka ato na power to vote. So, grasya mo na, so, pakawala nila ang grasya nito. So, kung sa'yo mamatiyanta, ang head sa Police Station 4 na si Police Major Richie. So, Kamusta inyo magbantay kagina sa last day sa registration? Kauhay man lang, galing siyang last na naubos na bala ang number na last number na 500. Nakatupan ng iban dito nagpululugsok sa gate 1 gate. And then laulat sila sa Comelec na base dumagan. So galing sila na nagtutot sa Comelec. Yung mga pilayhan, sir, ang wala nakaparehistro kagina sa nagpila? Sobra paguro to libo, wala makita kagina. Kung ano pagina, ang itong pinakadamo mo, kalihan din sa gate 1, sila hasta sa ano na mo, has more or less siguro mayara sa Dusmin. Kag ang wala nakapatigayang rehistro, mga pila, sir? So, mga sombra libo, mangguro itong wala na nakatupan. So, pila naman niya ang ginakomoditanan sa Comelec, sir? Mato 500. 500. Ang reaction sa mga katauhan na wala na kaparehistro, ano, sir? Mato may mga garehistro question na mo lang nakadamo ang indicator. And then, nabala naman nila gali kulang sila sa personnel. Why not wala sila nag-hire additional personnel na para makakita mas damo palit ng mga new voters na parehistro. So, mga tanda. Wala man, sir, may nag-arise na kinagamo, abi? Why man, sa pila, why di ka problema. Lang nagka-problema once matapos na ang quota sa Comelec na halimbawa na nila limit is 500. Na dayon, mayo lang kagina kinagwa si Atty. Kanya, naghambal to sa influence ng crowd. So, ang iba na kanya-kanya na puli, ang iba nagpabilin pa. Mostly, sir, kagina, ang mga wala nakaparehistro, ang range sa nila edad, mga hindi na yun, anong edad nila? Samo. Samo. Pero ano pinakadamo, sir? Mga kamatanon, then mga new, nabalang transfer. May pasalabatan ka? Mga personnel tayo na nag-kulabog tayo sa 6 days na registration sa Comelec na extension nila. Pag sa dito personnel, sa legal, tanan to nga security forces na nag-opera ka sa mga activities. Thank you so much. Mawazere, so mo to ang pahayag sa head sa Police Station 4. So kudos man, Bombo Grace, sa aton mga kapulisan, no? Kay napatuman man nila so far ang social distancing man kadamo sang masking kadamo, no, sang mga nagpilila. Yes, Bombo Jerry, meron lang times, no, ang mga kauturan ta naga-violate gid. So ang mga kapulisan ka handa gid sa pagsaway sa ila. So meron man Bombo Jerry mga naga-duty dito nga mga bitaw nga mga kauturan ka. So medyo makaginawa-ginawa na sila ni Bombo Grace, no? Kaya natapos na ang voters registration kay ang mga kapulisan nga daan gabi pa, no? Gina-deploy na nga daan dito sa USLS agad magbantay. Yes, Bombo Jerry. So bantayan naman, no, ang
kag dagsa sang tawo sa masunod na nga eleksyon. So, Bombo-Jireh, ang aton masunod nga balita dito naman sa syudad sang Kabangkalan. No, may natabo nga robbery incident, no, spesyalmente sa Sitio Malasbalas, Barangay Urong, Kabangkalan City. So, ito na pagmilala ng Rosary ang mga biktima kay nag-ayo sila sa aton sininga Deputy Chief of Police, no? Isa ka resto bar, Bombo-Jireh, ang ginsunod, no, sa luha ka mga hindi makilalaan o nakilalaan ng mga suspectado. So, ang ila sininga ginhimo, no, ang security guard sa nasamit nga resto bar, ang ilang gintutukan or gintayaan sang pusil kag ginhigot nila ini. So, Bombo-Jireh, ang mga tag-iya sang sining resto bar, isa ka pamilya, no, isa ka live-in partner, kag may mga kabataan, duwa ka kabataan, para sila Bombo-Jireh sa sulod sang kwarto sang nagsulod ang mga kawatan. So may ara lang nag-report na concerned citizen, no, sa mga kapulisan nga ining resto bar ginasulod na sang duha ka mga kawatan. So Bombo-Jireh, wala nga sila may nakuha sa mga biktima, kag ang resto bar nga ini nag-abre ni siya or nagasirado na 8 to 8:30, no? Kag ang mga suspectado, ang ilan sa mga profile nga nakita sa mga witness ara ang height sa 5'4", kag hindi man gid mga mga dagkoon na tawo, do sakuhan lang ang ila sini nga panglawason. So Bombo-Jireh, ang ini nga mga suspectado ang padulong sa mabukid ng area sa likod na bala sa nasambit nga resto bar. So wala na sila nakitaan. Pang pagkabwas or pagina, no, kaya tabo ini sang kagabi. Pagina, nagpatigayon man sang pag-check sa area ang mga kapulisan kaya nakita nila, Bombo-Jireh, nga ang ginagyan sa mga suspect na may mga, mga septa, mga bakas pa sa Tagalog, no, amo itong ginagyan. So, Bombo-Jireh, ang resto bar ang ginagayasan nan, ang tag-iya, na mag-put na lang CCTV camera. So, concrete man siya. Concrete na siya nga klase sang building, no? Nasulod pa sa mga kawatan. So, at least, bala Bombo-Jireh, wala sila sang may nakuha, no? Maskin gingapos na to nila tong security guard. Yes, kag sa kaloy mo sang Diyos, wala man may natabok security guard Bombo-Jireh or natilasan man lang. Bombo-Jireh, to paray lang ining ginatinirano ko ng balay sang tag-iya kag ang resto bar. Hindi, Bombo-Jireh, kay sa mismo resto bar, kay duwa na siya ka-story na building. So, sa resto bar, may dala nga kwarto, na dala sila katunyan ang tag-iya. So, Bombo-Jireh, kamatian ta ang Deputy Chief of Police sa Kabangkalan PNP nga si Police Lieutenant Dennis Malgarejo. Ato nining establishment resto bar, bali nagsara sila ini mga 8 PM, then mga 8:30 ginapang turn off na ni tanan nga mga suga sa sunod. Then amuning aton nga isa ka biktima gwardiya nag-CR ini sa ground floor. So pagsaka niya muna ni gintutukan na ni siya sang duwa naton ka suspect nga wearing bonnet, fatigue uniform, armed with alleged shotgun and 45 caliber pistol. Sila sa ang suspect, sir? Bombo-Jireh, duwa ning aton nga alleged suspect dito sa aton nga robbery incident. So, anong mga nakuha nila, sir? So far, sa part ng owners ang establishment, bali wala sila sa nakuhaan kay tungod wala ito natigayon ang pagsulod ng ilang kwarto. But sa isa na itong kabiktima sa guard, bali nakuha sa iyang service. Firearm, ang arms ko nga shotgun. So, ang resto bar, dira man gali ka puli man, no, ang mga biktima? Yes, bali dira gina sila nagastay kag nagatulog dira sa aton nga establishment. So, sa duwa ka story, sir? Yes, ma'am. Bali, sa babaw, amo ning ginakan-an, then sa idalom, amo ni ang kusina nila, and ang ilang
ng kwarto nila sa ilang tululugan. Saman sa ano sir ang ining resto ba sa concrete o kung mga light materials lang din? Super concrete and with grills man ang mga mga window, but ang ilang main door wala naka-grill. Dito natigayon to paguba, but kasulod na gid sang ilang room dito wala gid matigayon ang pagguba sang ilang pertahan. Oo. So ang mga kawatan hasta lang sa ground floor. Bali sila ma'am, ang guard nakasaka gidto kay open lang man ni ma'am. Kapag si ato sang aton nga gwardiya sa may kitchen dapit, so doon na dili-dili pa ni ang nila kay hina ditong signal. So na-late nang reported diri sa aton, but na-respondihan gid naton dito. Mga natabo ini mga 8:30 ang pagtawag diri sa station mga 9:45 na sa gabi, so dili nakatama. So una to nga gintawagan sang text ang aton nga mga biktima ang tatay sang gwardiya nga dito. So pagkadto niya wala na tong aton nga mga hospitado. So wala ginaton matigayon ni madakop ma'am kay dito nag-exercise na sa back portion. So masiot na ini kag hili na ini ma'am, bali bukid na ni ang likod niya ma'am. So hindi na naton malagas dito tungod sang kadulo man sang aton area. Ang duwa ini ka suspect, ang isa mga 5'4" ang height, then ang isa 5'8", medium belt ma'am yung nila physical appearance. So far wala man siya ginsakit sang mga suspect, but amula na higot lang ang iyang kamot sa iyang likod. Kag dito ang isa lang to naton ka timbang babae ang naghubad sang higot, kag amo na ni nga nagwa naman ni ang sang may nagresponde na to nga mga tropa. Kanang sa mga tao ara sa restaurant sir? Baling dito ma'am, ang mag-asawa, dayon may duwa sila ka minor nga bata, mga 2 and 4 years old siguro, din amo na ang gwardiya na lang ma'am. Din ang pagali ma'am, ang isa nila ka helper nga babae ang dito ma'am sa piyak nga adjacent nga room. So close na sila gali Bombo Grace no sang natabo ining pagpangawat sa babaw nag-agi ining mga kawatan. Bawo sa close na kagpatay ng suka sa babaw. Bo ka mga tunto no, naka-bonnet pa Bombo Grace ka mga isog nagid bala subong manulod no sang mga kawatan, mga desperado nagid bala. Yes, mo sir, kang namin na sila kay nagasunod din sila sang minimum health protocol. Naga-face mask, naga-bonnet. Wow. Pero maayo lang gid kay wala no sang may nasamaran kag wala man sang may nakuha. So na lang gid no nang pagpaandaman maskin sa mga establishments bala ari ka ni gwardiya na gid wala pa nakapangama nakuhaan pa sang iya ko service firearms. Yes, Jireh. So atong mga gwardiya dapat alerto gid especially kung ibala no kay gabot mo Jireh nga ang katuyo bala no. Amo nang kontra sa mga gwardiya taong gabi nag-duty. So sa mga panag-iya sa mga establishmento nga may pagid kung may specific camera ang ilang talatapan. So Bombo Jireh, makadto kita kadali lang gid no sa duha sa mga vehicular accidents natabo sa isa lang ka location sa Circumferential Road. So sa una nga aksidente may ara sing mga biktima diri tatlo no, isa ka yaya sa bata nga nagedad sang katuig kag sa driver. So subong ang ila sa mga plastada gidala na sa hospital no, kag according sa atong mga source typical ini so balon na was ang information no sa tabo nga vehicular accident sa Cory na ito, no? Cory, Bangga, Cory, o puro Cory, Bombo, Jireh. So, ang isa pa gid sa vehicular accident, ang isa ka salakyan, no, na daalapaw siya Bombo Jireh sa dalan, sa Circumferential Road man. So, makita na sa aton nga letrato, no, nga nasagwa, no, sang dalan, sagwa na sang barrier, nga mga dagko ni balang lembay, no. Wala man, Bombo Jireh, kasamaran ang driver. Siya mala ni isa sulod sa lakyan. Self-inflicted, Bombo Grace, no?
Yes, no kay ang abi ako na Bombohanay ang iyang nasuroy nga dalan, ano pa bala? Part pa bala sang dalan amo sa suroy. So naglapaw ni siya, no? Pag ang iya sining sitwasyon okay man lang sa Bombohanay pero according sa makakita, no, dudalain niya mamatsyag. So kung antaman ni sang pahayag ang traffic investigator. So duwata na no sa police station 3. Was nga adlaw. So, Bombohanay, makadto kita sa Western Visayas, no? Police Regional Office 6. Sangin pamangkot ang spokesperson sang PRO 6 regarding Bombohanay sa maaboting ondas, no? Nakasanayan, tanong or nakagawian, tanabala, nga maglagaw kita, magpamalandong kita sa mga leisure areas, mga bukid, no? Mga kapihan na naabi, kag mga mga spot pala nga do ka religious na ang effect aton, no, kay all things say. So Bombohanay, according sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, nga ang aton mga area, no, especially leisure area sa Western Visayas, ang gin-deploy na or na-deployan na Bombohanay sa mga kapulisan, no, halin subong adlaw tub sa November 2, long weekend, Bombohanay, no, undas nga ation. So, hindi man bawal nga or hindi man mala-close ang ini nga mga leisure areas, pero depende pa na sa ibang LGU, no, kung ila pag lang ako rin sa atos, malala, ti close ya. So, are, diri sa aton, posible kalabanan, gate open. So, nanaranta naman nga madamog yun sa mga katawhan ang nagapadulong. So, upod ang mga pamilya kag barkada sa amo ni nga panahon, no? Tion sang ondas. So, deploy na sila, mga kapulisan pa, kag naghatag man sa reminders aton sini nga spokesperson sa PRO 6 nga before maglakat, no, or maghalin sa balay, dapat Bombohanay naka-off ang main switch, kag ang ila sini mga gamit bala nga valuable katama, so dapat i-secure Manila. Ang ila balay dapat hindi din masidlan sang mga malain na maginhawa, Bombohanay. Kag, man, sapagkat sa area, kung sa diin nga gusto nila mag-celebrate man bisang ondas, i-perform or i-observe man ang minimum health protocol. So, Bombohanay po anta ang spokesperson sang Police Regional Office 6 na si Lieutenant Colonel Arnel Solis. Saan na ang statement sa Western Visayas Police Regional Office 6 regarding sa mando naman sa communities nga keep an eye sa mga leisure area? Sa bilog nga Western Visayas, ma'am, no, considering na close ang aton nga mga sementeryo starting October 29 to November 2, so gina-expect naton nga ang aton nga mga kauturan magakadto sa mga leisure areas, sa mga beaches, sa mga restaurants. So mag-deploy man kita dira sa mga pulis para mag-maintain sang peace and order sa mga leisure areas, sa mga crowded areas, no, sa mga ports, sa mga terminals, considering na considering nga ang aton nga mga kauturan, gina-expect naton nga maga-travel, magakadto sa mga leisure areas, considering nga ang aton nga mga sementeryo sirado, no, starting October 29 up to November 2. Sa mga leisure area, ay sirado, okay lang nga open na, dapat wala order na i-close. Ang pag-abot sa mga leisure areas or sa mga beach resorts, restaurants, and other areas, nagadepende na, no, sa aton yung mga local government unit, and nagadepende sa ilang quarantine classification. So, sa naibaluan naton kung lubo ang quarantine classification, may mga percentage nga mga customer nga pwede sila mabaton. So, ang aton yung mga kauturan, na-expect naton nga once nga open inang mga restaurants, mga resorts, na-expect naton nga magakadto kitira sa subong nga untas ang aton mga kauturan. Sir, last thing na lang, reminder sa mga kauturan na nakakatulong sa mga wala sa ating mga lugar, no, sa leisure areas, anong imong hambal sa ilang for sure gid nga himuon nila. Pag sila magkadto sa mga leisure areas, no, for example, restaurants, resort, unang-una maghahalong sila, no, sa COVID-19, wherein nga dapat strictly observe gid nila yung minimum health standard. Ikadua,
before nila bayaan ang nila mga panimalay, i-ensure gid nila nga secured ini, no, na off yung mga appliances, sirado ang mga puwertahan, bintana, para ma-prevent naton ang mga sunog na posible matabo, and ang posible naman nga base makawatan sila, so dapat i-ensure gid nila nga secure man ang nila panimalay. So amo to ang reminder halin sa aton nga spokesperson sa Police Regional Office. So long weekend yun din to Bombo Grace, no, especially sa mga estudyante kag sa mga man bala mga nagatrabaho man sa gobyerno, pero kabay pa no nga magpamalandong na lang gid kita sa aton bala mga panimalay bala no dumdumon man din inyo mga minatay kag likawan na lang gid ana paglagaw Bombo Grace kay may COVID pagid bala. Yes, kumudari. Madamo sang nagabalabag sa dalan. So, maghalong gid kita. So far handa man Bombo Grace, no, preparado man ang aton mga kapulisan sa mga nasambit nga mga areas. Wala problema Bombo Cherry sa pagbantay sa mga kapulisan kay ginapa alerto gini sila, no, especially bala nga mga tinion, no, sang madamo nga tawo ang nagagwa sa mga celebration just like amuning on that. So, Bombo Cherry, ipapas ko lang sa man ka vehicular accident at tabo sa siyudad sang Himamaylan, no, nga ginrespondehan sang Himamaylan City Fire Station. So, ang mga biktima ang gidala naman sa hospital, no, sa gibalon tanipuas ang ilang medical bulletin. Ang mga vehicular accidents Bombo Grace, ang dugang nga detalye sinabantayan lang gid sa nga aton mga kabombo sa public affairs program buwas sa adlaw, no, buwas ng adlaw. Yes, Bombo Cherry. So, alam pa natin ng mga balita, Bombo Cherry, datayan man sa FB Live ta, no, sa siningan matapos ang Bombohanay sa gabi. So, Bombo Grace, kamusta dirang sitwasyon sa public plaza? So, sa Bombo Cherry, open pa dahil ang ako naging pasilungan, no? Dikit kayong manirado na ni sila. Kag naguntat naman ang ulan. So, basagid ang balan. Madamo ang ulan kagina, Bombo Cherry, nga nagluntad rin, no? Siyang nag-report sa kagina, kag subong may mga sulakyan pa nga makita nga posible magapauli naman sa ila sa tagsa ka mga puluyan. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Cherry, ini si Bombo Grace nga baton live sa public plaza sa Bacolod para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balitang natipon sang patrol. 16 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi, ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz subong mano sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live kaya Sir Roland Canson kag kay Ma'am Ann Saldaheno, maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.